Sa Good Vibes, 150 ka mga teams na lakip diri grupo sa mga soccer moms ang ginapaabot nga magapasakop sa football tournament sa Bacolod City. Masobra sa 150 ka teams ang ginalauman nga liwat nga magapaindis-indis sa 3rd 6-100 First Touch Football Festival sa Bacolod City. May 12 tanan ka category kundi kabahin sa mga magasambuwa ang mga team sa mga iloy o kun mga soccer moms. Ginsili ni Jeffrey Velez, ang Secretary General sang 6-100 First Touch FC, dako nga bulig sa bahin sang grassroots competition ang nangintuigan nga pahampang agud mas mahanas ang abilidad sa mga student athletes, ilabi na ang gikan sa probinsya. Nagapati si Coach Montano Mondia III nga paagi sa football festival, madiskubre ang dugang mga players nga sarang magatiglawas sa national team para sa mga international competition. Nalakip sa mga teams nga nagpasakop ang gikan sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental kag Negros Oriental. Magasugod ang duha ka adlaw nga kompetisyon sa Mayo 18 tubtub 19 sa Bacolod City High School football field. From different cities, municipalities, private clubs and schools around the province. So we are inviting also private sectors to witness the match or the two days football event at Bacolod City National High School. Because the players played in the BFL and then the 6-100 festival, they learn a lot and then they use it for their official tournament, and then which help them to develop their skills and then go to even higher tournaments